Isyu, Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, lasay stress, detalye na sa aton mga balita lokal. Na-recover naman ang masobra tunga sa milyon ka pesos nga balor sa ginasuspetsyohan Shabu sa bypass operation sa Bacolod City Police Office City Drugs Enforcement Unit sa Purok Matahom, Barangay Tangub, Siyudad sa Bacolod. Ang natakpan ang inkilala kay Jobert Carian, 41 anyos, kag residente man sa Barangay Tangub, diri sa siyudad. Suno kay Police Lieutenant Joven Mugato, ang team leader sa CDEU. Si Carian ay isa ka high-value individual kag una na gipapanaogan sang intelligence report sang kapulisan. Na-recover kay Carian ay isa ka nattay kag 11 ka sachet sang ginasuspetsuhan Shabu nga bulubanta nagabugat sang 81 gramos kag nagabili sang 550,800 pesos. Nakumpiskar man sa bypass operation ang isa ka pouch kag kiluhan. Preso karon si Carian sa custodial facility sang Police Station 8. Nagsaka sa 99 ang gun ban violators sa Western Visayas sa sulod sa duha ka bulan nga implementasyon. Sunod kay Police Regional Office Spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, kalabanan sa mga kaladagpan nagasiling nga wala sila nakahibalo nga ginapatuman ang Comelec gun ban sa pungsod. May pinakadamo nga nadagpan ang sa probinsya sa Negros Occidental nga naglambot sa 42, ginsundan sang probinsya sang Iloilo nga may 17, napulo naman sa syudad sang Iloilo, 9 sa syudad sa Bacolod, 5 sa probinsya sa Capiz, 3 naman sa Antique, kag 2 naman sa Guimaras. Sunod pa kay Solis, 58 ka mga armas na nakumpeskar sa PRO6, kag 47 ka mga patalom. Nagpasiguro naman si Solis nga mas pabakuron ka estriktuhon pa sang kapulisan ang implementasyon sang Comelec gun ban, samtang nagahilapit ang piniliay. Samtang ginpatay sang isa ka tagbalay ang yasning nga bisita nga sa sitio Mambusaw, Barangay Tabo, Banwa sang Ilog. Ang biktima kilala kay Arvin Colandras, 35 anyos, soltero. Samtang ang suspetsado naman kilala kay Nilo Bitonga, 46 anyos, may asawa, tanan sila kapuyo sa muman nga lugar. Sunod kay Police Captain Thursley Castillo, ang hepe sang Ilog PNP, nagainom sanday sa Colandras kag Bitonga, sang ginbastos ang biktima ang bata ka babae ni ukon sining suspetsado. Duhang ni Castillo ginambalan ni Colendres ang bata nga babae ako nang nga gusto sila makihilawa sa anak sang naakig ining amay kag ginbuno ang ining biktima. Palayag pa ni Castillo permi ginapabarangay ang biktima bangod sa pagkadungol. Samtang wala na sang intensyon ng pamilya sa napatay nga magpasaka pa sang kaso batok sa kay o kung sa sining nagbuno kay Colendres. Isa ang patay, isa man ang pilason matapos gintiros ang riding in tandem ang mag-amigo nga nag-angkasanay sa motorsiklo kahapon sa aga sa Murcia Mansilingan Road, Barangay Mansilingan, Siyudad sang Bacolod. Dead on arrival sa Corazon Locsin, Montiliban Memorial Regional Hospital si Johnny Tamundong, 36 anyos, residente sa Barangay Buena Vista, Banwa sang Murcia. Samtang pilason naman ang upod sini nga si Elias Baal, 29 anyos, kag residente man sang nasambit nga lugar. Sunod kay Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station 7. Sakay sa motorsiklo mga biktima sang ininggin dikitan sang nagasunod nga riding in tandem kag intiro gamit ang 9mm pistol. Sunod kay Bonilla padulong sa isa ka cargo forwarder mga biktima sa diin sila nagaobra sang matabo ang insidente. May impormasyon na baton si Bonilla nga may pamahog nga nabaton na napatay nga si Tamundong nga subject karon sa investigasyon sang kapulisan. Gintawag naman nga cover-up ni 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte ang alegasyon sa New People's Army nga wala sang encounter nga nagluntad sa pagservice ang warrant of arrest sa Sitio Santos, Barangay Amin, Banwa sang Isabela sa dong telikdan nga aga. Sunod kay Pasaporte, may nagkalaigo nga miyembro sa Philippine Army bagod may baslanay sang lupok sa magtimbang grupo. Naevaluan patay sa sining pagservice ng warrant of arrest ang inakabig leader sa Special Partisan Armed Revolutionary Unit kung Sparrow sa NPA nga si Virgilio Marco Bedam Tamban kag isa pa nga si Ben Jack alias ka Yuhan o kung Ben Jack Ruilas alias ka Yuhan. Samtang gin-claim na sa Iloy si Tamban kag gindala ang bangkay sa siyudad sang Giulngan sa Negros Oriental. Samtang ginkilala naman sang utod si Rueles nga nagapuyo sa Barangay Malasibog sa siyudad sang Escalante.
Sa katapusan nga balita lokal, naglabot naman sa 182,414 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 65 ka bagong nga kaso. Sa bagong nga kaso, ang Iloilo City may 20, 18 naman sa probinsya sa Iloilo, Bacolod City kag Guimaras nga may tig-7, 5 naman sa Capiz, 4 sa Negros Occidental, kag 2 naman sa Aklan kag Antique. Nadugangan sa 179 ang bagong nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 174,002 kag 9 ang bagong nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 5,325. Ang Western Visayas may 3,004 ka aktibo nga kaso sa COVID-19. Alert level 0 nga status posible ideklarar kung ideklarar nga endemic ang COVID-19 sa Pilipinas. Samtang mga kabataan edad 17 anyos papanaog, wala pa sang rekomendasyon para sa booster shot. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang Sige. Good morning Nadra kay amigo naton Phil Alonsagay sa may Tokyo, Japan kay Milili Oligo. Good morning man.
Ako na da. Dinata kay Sir Eddie Laus, good morning. Ara lang sila kuno gyapon ni Nana Isabel nag-monitor sa Victoria City. Good morning. Kay Cecil Ferrer, may agaman. Kay Ma'am Jinky Dilagdon, may aga of course. Kay Mr. B-Boy Villasor, Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo. Noel Amar, Liliking Alma Oligon Carela Samar, Aguilon Alex Monteza, Melili Oligo, Michael June Season, and Emma Ababaw Abaluna. Salamat, kid. Dalaan na si kuan si mama niya Lulit kag papa niya Joey. Yes, oo. Kag sa tanan nga family niya dira sa may barangay Pandanon, DSB. Salamat, gid Ma'am Jinky. Dialagdon. Kay Christine Menyes Villalobos, mayong agaman. Dennis Richard Tibor Roma. I wanna dance with somebody who loves me. I wanna Wow. dance with somebody. I wanna feel the heat. Kulang nga niya. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Woo! Anong title naman? I wanna dance with Wanna somebody. dance with somebody. Wilma Inocencio Cabarles, good morning. Ana Sinoro, may agaman. Kay Tochiki Halima Hamili, mayong aga. Of course, kay Maninoy ko. Lester Ray Benitez, thank you so much. Sa 50 stars. Have a good Yes, weekend, kuno. Thank you, Lester. And God bless. Si ano mo one ball galyo ari man no, may send sa iyo. Oo, no kumalmahal. Kabudlay man Ako itapakan. nabibali tatlo ka pares na be. Kabudlay man itapakan sa 30 mil. Yvonne Boucher sa Germany, good morning man. Sa kay Erla Vega, kay Imelda Pens. Mga apelyido ni guro mga Pindon guro ay. Imelda ni ay. Basi, no? Sa Gardenville, Tangub. Good morning dira sa imo, no? Kag kung na mo nabig pasok-sok sa imo, action ni din bato ka. Sa de, ang de. Atong tag 30 mil bang sapatos. Ate, hasta sa pagtulog, guro dala ko, no? Gano na sa mga magsok-sok ka gano kasi naman. Basi ka taas ka. Basi galupad, o kung ga-slide. Basi may gina tumok kuro na nga why hindi ka na magtikang-tikang. Feeling Siya- ko man. Siya na lang nga ano ka daw kwanla daw ano man do escalator. Grabe, yung mga, wala na ka na naguro kang kaon kung mga sapatos mo, no? Mga 2 ka bulan, guro ka hindi ka magkaon. Pero kada kadto mo sa mga butang tabi mga amigo mo siya. Ang tayo mo guro ra permita sa babaw ng mga tungtong. Ay, para mapansin, kag makita mo. Grabe, no? Sige. Dira sa kay Ana Sinoro, may agaman. Kay Wilma Inocencio Cabarles from Isabela sa Barangay 8, Isabela. Good morning dira sa inyo. Kag ato kapon sa kuan kay Lenit ato kapon. Wala. Okay. Sabi ko kung na ato kas paglaom. Wala, ara ko Kay ya naka sa... ano kagapon Ara ko ya sa paghidait. sa arak panaad. ganin Ato ako kas panaad. Tiyang ang event ari dis paglaom to kas panaad. Oo. Wala ko to kay ti, syempre, sa duty ko sa aga. Tulog ko yung hapon. Gawlat ka sang spillover dito sa mga tao sa panaad. Oh, yes. Ako ko nagpa-downtown gapon kasi lingko balda. Super traffic. Oo. Balda gini karon traffic karon mga baldahi ko sa ni karon, no? Ariwa. Lito Palermo Olvido. Shout out sa tanan nga naka-eat sa Chick at Boy Terminal. Chick at Boy Terminal ang biyaheng busog. Yes, amo ni guro ay si Sir Lito Palermo Olvido. Good morning. Sabi Sa na. tanan dira sa Chikat Boy Terminal. Dira sa may Circumferential Action Boy, 199 lang only chicken kag baboy. Dali lang din ha? Sa lapit to pa Jack and Jill nga school da bala, Circumferential Road. Jack and Jill. Diri ka halin Lopwes, kung diri ka halin Lopwes, turn left, diretso. Lapit na to sa may home Locos site. is? Lapit na sa home site. Yes, tupad sa Jack and Jill School. Okay. Yes. Kaya nabalaan ko nga Jack and Jill bisa. Okay. Sige, dragali. Ara daw, 199 lang, only chicken and baboy. Chick at boy, that's what chick at boy ang iyang Chick ano. at boy. Oo. Chicken and Baboy. baboy. Okay. Chick and boy. Yes. Hindi pwede nga chick and bob. Ay, social. Kung nga muna daw, tag 200 na guro. Siguro mo 399 na. Oo, 199 lang. So, chick at boy lang siya. So kung chick and bob,
200. Sige. Kita ko na da. Kita ko na da. Galito. Di ba, no? Kita ko na da. Be. Sa kay Teacher Romela Ilustre Arevalo, good morning mandira sa imo. Kag of course kay Cielo. Yes. Arevalo, bilyones gali ning iyang. Si Cielo gali is bilyones. May mga classmates ko nga bilyones. Bilyones. Ang iba niya kundi milyebo lang, mil lang kag libo. Oh, Iyang iya bilyones gid agro. Swerte gid kay Teacher Romela Arevalo nga na good morning na ho. Grabe taga ko da sang bilyones mo. Sa milyones. Standby na sa mga balita national. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 21, detalye na sang mga balita nasyonal. Posible nga ipatuman ang alert level 0 status kung ideklarar nga endemic ang COVID-19 diri sa Pilipinas. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Department of Interior and Local Government Undersecretary Epimaco Densing III nga ang alert status pwede nga ikambyo na kung ang COVID-19 hindi na makaapekto sa bilog nga pungsod. Patag pa ni Densing, buot silingon sang endemic, amo nga kabigon nga ordinaryo nga balatian ini nga tubangon sa kada adlaw kag hindi na makaapekto sa bilog nga Pilipinas. Nakahanda ang Pilipinas sa posibilidad nga magsulod sa pungsod ang Delta Cron variant, ang kombinasyon sa Delta kag Omicron variants ng coronavirus. Ginimo ni Health Undersecretary Mirna Kabutahe ang pahayag sa pamangkot kun bala handa ang health system sang pungsod sa posibilidad nga infection rate kasunod sang paandam sang World Health Organization. Nagapati si Kabutahe nga mga eksperyensya sa Pilipinas sa pagpakig-away sa pandemya ang may dako nga bulig agod magpreparar sa maayo in kaso nga may panibagong nga variant of concern sa pungsod. Ang Delta Cron una na diskubre sa Cyprus sa tumulan sang Enero kag ginapatihan nga resulta ini sang lab contamination.
Wala pa sang rekomendasyon para sa booster shot sa mga kabataan nga nag-edad 17 anyos sa panubo. Apang ginpahayag sang Department of Health nga ginatun-an pa kag bukas man sa posibilidad. Ginpahayag ni Health Undersecretary Mierna Kabutahe, ginatun-an pa sa mga eksperto ang posibilidad nga paghatag sang booster shots para sa mga kabataan edad 12 tubtob 17 anyos. Kag ginpahayag nga may maayong nga resulta ang vaccine coverage sa nasambit nga age group base man sa mga pagtuon nga ginhimo diri kag sa iban nga pungsod. Halin sa nagumpisa ang COVID-19 vaccination para sa mga kabataan edad 12 tubtob 17 anyos, ginpahayag ni Kabutahe nga ginamonitor pa sa mga eksperto ang epekto sang bakuna sa nasambit nga age group. Ginhatagan sang Food and Drug Administration sang emergency use authorization ng antiviral pill nga Paxlovid sang Pfizer. Ginkompirma ni FDA Director Oscar Gutierrez ang report kay ginpahayag nga duha na ang oral antiviral treatment batok sa COVID-19 ini among Paxlovid kag Molnupiravir. Ginapakita sa clinical trials nga Paxlovid nagapanubo sang tsansa sa hospitalization kag kamatayon sang tubtob 90% kon ining ginom sa unang nga inadlaw halin sa nagbatsyag sang simptomas sa mga tao nga ginakonsiderar nga at risk sa balatian. Ang Bexonvine nga amo ang generic kag mas mabarato nga version sang Paxlovid ang ginatagan sang compassionate special permit sa tung bulan sang Enero. Ginmando naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga tutukan kag solusyonan sa mga natungdan nga ahensya sang gobyerno ang isyu angot sa kapadayon nga pagtaas sa presyo sang gatong kasunod sang tensyon sa tunga sang Russia kag Ukraine. Ginpahayag ni Senator Bongo nga may mando na ang presidente sa National Economic and Development Authority, Department of Energy, Department of Trade and Industry, Department of Finance kag Department of National Defense nga solusyonan ang tama kamahal nga presyo sang gatong. Una ginpahayag ni Energy Secretary Alfonso Cuse nga wala sang shortage sa supply sang gatong sa Pilipinas kag ginapaabot na ang pagtaas sa presyo ni kasunod sang pagsalakay sang Russia sa Ukraine. Sa katapusan nga balita national, may posibilidad nga hindi makatambong si Presidente Rodrigo Duterte sa summit sang US kag Association of Southeast Asian Nations nga patigayunon sa Washington sa Marso 28 tubtob 29. Sa isa ka media briefing, ginpahayag ni Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez nga kadlawan sang presidente sa Marso 28 kag isa ini sa mga rason kung nga hindi siya makatambong. Magluwas pa ginatapos man sang presidente ang tanan nga appointments antes ang implementasyon sang mga pagsulundan sang COMELEC para naman sa eleksyon. Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 25. Good morning, anay dira kay Stella Marie Celis nga nagamonitor dira sa siyudad Sambago. Kag kay Excel Fabra. Bata ni Rumela kag ni Kuan ni Bilyones. Cielo. Ni Bilyones. Ni Shallow Bilyones. Yes. Arevalo. Good morning, Manaction Boy. Dira kay Cookie. Good morning, Cookie. Ang sa Kuan na, asino kanina yung sa Doilian yung Kuan? Ha? Si Cookie manalay man yan, ang Doilian. Cookie. Cookie? Ha? Cookie. Cookie lay man yan. Yes. Okay. Standby na kita mag-aksyon sa Action Report, second portion, upod Action Fred Salanga. Balikay naman kita sa Action Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyong news team. Action Eden Abos. Kag-Action Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon, Radyo.